Sunog nagluntad sa barangay Sambagharo sa unang adlaw sang tuig 14 ka mga balay ginlamon sang kalayo. Yaring balita nga aton gintutukan. Mandamol nga asog tuman kainit nga dapyas ang hangin ang nagsugata sa mga residente sang barangay Sambagharo kainas ang aga sa unang adlaw sang 2020. Nagkakalayo sa may kisame, tigin basyahan sa tubi to. Kaya doon di pa mansyado bala. Ti pag basyahan na katubi, nagdulpin na nagubwal. Ginlamon sang kalayo ang 14 tanan ka mga balay nga kalabanan humaan sa light materials na pulo diri ang totally damaged samtang apat naman ang partially damaged. We are pursuing the lead nga electrical in nature ang aton nga sunog. Ang ini nga babayi todo ang pangamuyo samtang nagaresponde ang mga bumbero tungod ang iya balay sa tubagi mismo sa mga nagkalasunog nga balay. Nakapagbuot dito sa Ginoo para nga ang mga tao makadumdam kay puro lang kalipay mo. Ginabanta naglabuot sa 150,000 pesos ang ginbiling nga halit sang sunog. Alas 9:09 sang aga sa nag-umpisa ang sunog. Alas 10:20 naman sang gindeklara nga fire out. Ginpahayag nag-umpisa ang kalayo sa balay sang pamilya Milocuton kag Lebuna. Pasado las 12 kagabi isang nasunog man ang isa ka balay nga ginapanagihan ni Bobby Jaime sa Barangay Lopez Haina Norte, La Paz. Napilasan ng residente nga si Fred Selanyo samtang nagabulig nga mapalong ang kalayo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. 3 man ka mga balay ang nasunog sa barangay Manok-Manok, Boracay, Aklan pila ka oras antes ang bag-ong tuig. Suno sa Boracay Fire and Rescue Volunteers pasado alas 10 ang gabi sang nagluntad ang sunog nga ginpahayag nag-umpisa sa isa ka boarding house nga ginapanag-iyahan ni Ruel Santillan. Gilayon nga napalong ang kalayo, wala man sang may napilasan sa nasambit nga sunog. Ginabulubanta naglabot sa halos 100,000 pesos ang balor sang ginbilin nga halit sang sunog. Padayon ng investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa gintunaan sang kalayo.